pang senior citizen sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Barangay Rizal, Palapalauno City proper. Alas 5:30 sang hapon, Hulyo 12, 2024. Ang subject amo si Lisa Swating, 62 anyos, kag residente man sa nasambit nga barangay. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sachet sang napatihan shabu. Gamit ang 6,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang pagi na kopa ang 16 pagin ka plastic sachet sang napatihan shabu. Kag iban pa nga mga non-drug evidence. Si interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Nick Gallego, team leader sa CDEU. Ginpayag sininga 3 kasimanang ilang monitoring antes gin kasa nasambit nga operasyon. Actually, hindi lang gani siya di barangay ang iyasing nga mga kopyano. Gasulos information sa aton sa pihak ng mga phone sa pihak sini nga distrito kadabot pa di siya. Kay kahapon lang gani may na monitor kita nga nagsulod na naman din dako nga item sa iya. Pag napagmatudaan natin sa mga adlaw nga ara pa sa iya posisyon. Mga ka-K5 binabanta sa 70 gramos ang na-recover nga suspected shabu. Kag may ara ini sa estimated market value nga 476,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang City proper. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.